Natala na nga pasakaan sa panumbungon nga homicide ang suspect sa paglabos sa 3 ka mga biktima sa barangay San Vicente, Hamindan, Capiz. Sa nakuha nga impormasyon sang Radyo Bandera Rojas sa Hamindan PNP nga ginahulat na lamang nila ang medical certificate sa mga biktima nga Sanday Brian Espartero, 33 anyos, kag anak nga 8 ka tuig nga babayi, nga lunsay residente sang amo nga lugar, kag Alan Mariano, 37 anyos, sang barangay Agambulong sa Nasambitman nga Banwa. Samtang ang suspect naman, amo si Alejo Eduge, 59 anyos, sa barangay San Vicente. Nahibaloan nga antes ang insidente, magkaupod pa nga nagainom ang 2 ka biktima nga lalaki kag ang suspect. Kasunod sini, nag-angkon sang komisyon ang magtimbang nga bahin, tubtob nga ginlabos sang suspect ang mga biktima, lakip na ang bata nga upod sang iya amay gamit ang binangon. Bango diri, nag-angkon sa mga pilas sa lawas ang mga biktima nga gilayon gindala sa ospital, kag padayon nga ginabulong. Gilayon man nadakpan ang suspect matapos ang insidente kag karon nakahunang na sa karsela. Ginapatihan nga hinubog ang motibo sa nasambit nga krimen. Balita Regional, nagikan sa Hamindan, Capiz. Ini si Kabanderang Erica Marie Bores, nagabandera sumatod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.